Nagatinir nga tubig baha ginareklamo sa mga residente sang Barangay Santa Cruz, Arevalo. Barangay nagahimo na sang tikang agud masolusyonan ang problema. Yaring balita. Nagatagi ti ang init. Apang ginabaha. Ini ang sitwasyon sang 15 ka mga pamilya sa isa ka subdivision sa Barangay Santa Cruz, Arevalo sa sulod na sang 3 ka bulan. Nagdulot ini sang 2 man kabudlay kaghol sa mga residente. Magkuha ka to tubig, hindi magsulod yung mga tricycle kay baha. Kay akwat ang magandang ko. Galunan. Nabutala ra mo sa guwa motor. Ting delikado kung makawat wala. Kabudlay gid nga sitwasyon kapit pa kung kisa maano gid kami sang butas balang ano to sa dalan antos sa sakit. Ang lugar ang manabusuno sa punong barangay kagula sang drainage system. Wala man sa lutsa ng tubig bangod na palibutan sang paderang lugar. Suno sa presidente sang Homeowners Association, 2019 nagsugod ang hearing kaupod sa Iloilo City LGU bangod handa man sila maghatag sang ila right of way paagi sa deed of donation. Suno sa presidente, bukas ang LGU sa pagtukod sang drainage system sa lugar sa kondisyon nga sila ang mabayad sang transfer fee nga masobra 200,000 pesos. Bagay nga hindi masarangan sang asosasyon. Wala gina-approve sa city that time, December 28 bala kami ito nagulat-ulat kami natapos ng eleksyon. Nanawagan naman di sila sa ako. Naghinig na naman ko to. Wala na kami sir kapasidad sina kay halin sa nag-start kami dire. Ang homeowners, pila lang kami sir. Sa karon, temporaryo lang anay ginbutangan sang footwalk nga human sa goma ang lugar. Ginatinguan man sa barangay nga malabi ang problema sa LGU. Dapat yung tanin ng bayanihan. Ito private niya mo. Pero kung ladang ulan, kung man lunang-lunang nang galing. Kapo nagdialog kami da sang isa sa mga pader. Ang may ako nag-propose, no, nga ang tubig dire, kanalang kami to anay, no, dito, kamay pagyo kami to. Gintinguan sang news team nga makuhaan sa bahin ng Iloilo City LGU ang panginatudlo sa punong barangay ang issue. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.